Um, mayong aga sa tagsa-tagsa ngayari karon. Ato na nga ipamtang ang aton nga kaugalingon kag tagipusoon sa aton Ginoo sa paghimo sa sini nga hilikoton. Pero antes sina ginapangabay ko anay kamo sa pagduko no magapangamuyo kita. Heavenly Father, Lord God, sa sini nga tinion yari kami nagapahamtang sa amon kaugalingon kag nagapasalamat Ginoo sa imo nga bugay, grasya kag kaluoy. Yari kami may kabuhi, kusog, kaginawa nga padayon nga nabaton gikan sa imo Ginoo. Kag yari karon nagapahamtang kami sa amon nga mga kaugalingon. Tagipusoon sa pagtuon naman kag pagpamati sa imo mga pulong. Kag kabay Ginoo nga padayon mo kami nga updan, pangunahan kag proteksyonan hasta nga matapos ang ini nga buluhaton kag initanan si mo namon ginatugyan sa imo ngalan nga balaan Kristo Jesus. Amen. Ang topic nga aton nga man nga pagatun-an no natudlo naman isa i-recall lang naton no nga nagasiling dire mga rason kung nga nagadayaw ang tao sa Dios. No, I know nga ang halos kalabanan sa aton nakahibalugid, no, nakahibalo na sang mga rason kung nga nagadayaw kita sa aton Ginoo. Amen. No, ugaling nagakatabo gid no kag mabatian man naton nga kun kaisa ang aton nga mga pagsimba or ang aton nga mga panimbahon, ang aton nga praise and worship, no, nagakatabo gid nga kamala. No, nga bisan ano pa nga pag-encourage, pag-exhort diri sang naga-MC, upod na dira ang music, no, sa tinutuyo nga ang kongregasyon, no, dalon sa presensya sang Ginoo sa pagdayaw, no, sa aton Ginoo mga kuturan. Pero ang nagakatabo, no, nga grabe na di nga bulyada no sang MC, no, pero lain ang gina-expectar nga makita sa aton no sa mga kongregasyon, no, nakita gid nga ang pagdayaw no sang matag isa, no, pero hindi man tanan, no, pero halos malagana, no, kag ina nasapuan gid kag nagakatabo gid ya. No, hindi lang nagakatabo, na experiencean gid na naton. No, kung nabatian ta na mga kuturan, kung ang iban, no, kung magdayaw, no, sobra naman, tamaan ka hyper. No, ti ina mga kuturan kanami man. No, nga kung ina makita sa isa ka tumuloo, no, nga mangin madinayawon sa Ginoo. No, pero lain naman na iya nga istorya yang kung makita naton yang nga nagawaras-waras, no, lain naman na sa istorya. No, pero sa aton no nga ang nagakatabo gid kung kaisa, no, hindi man tanan, pero no ang kongregasyon, no, ang pagdayaw kung kaisa, ang pagsimba kung kaisa sang tagsa ka mga Kristiyano, no, malagana. No, nagasiling pa kung kaisa, no, bangod nga wala yan nabatyagan ang presensya sang Ginoo. No, ti ina mga kuturan, no, masiling naton nga wala yan nabatyagan ang presensya sang Ginoo. No, kay unas tanan, no, tandaan tagid, nagkarikas sining duog, no, nga kung wala mo maplastar ang imong kaugalingon, no, laban-laban gid nga hindi mo mabatyagan ang presensya sang Ginoo. Mga kuturan, amo na nga masamita, no, mabatian nga mga giya nga wala pa ang adlaw nga Domingo dapat ginaano ta na aton kaugalingon, no, nagabintitar na kita, no, sa adlaw sang Sabado dapat ang aton nga mind, ang aton nga heart, no, dapat ginaangot na, no, sa mga butang nga hindi makita, no, sa mga butang nga espirituhanon. No, kay tandaan tagid mga kuturan, no, ang ginapahamtang dira sa Book of John nga ang Dios nga aton nga ginaalagad, ang Dios nga aton nga ginasimba sa sini nga aga, Dios nga espiritu. No, kag kinahanglan gid nga ang tagsa ka mga manugsimba
no dapat nagasimba gid sa espiritu kag kamatuoran. No amuna sa mga kauturan ang ginapangita gid sa aton Ginoo. No kag isa gid na nga mga dapat man naton himuon ni. No nga kung nakaangot kita na naplastar ta ng aton kaugalingon no sa pagsimba sa aton Ginoo. No kung ako nagapatigid nga sa pagtapak na pa lang no sa sining balaan nga duog, no ako nagapati nga mabatyagan mo gid dayon niya ang presensya sang Ginoo. No sining pagita gani sa Romans chapter 12 nga ang gusto nga pagsimba sa Ginoo no nga itugya naton ang aton nga kaugalingon no bilang buhi nga halad sa Dios. Kaya amo ina ang gusto nga pagsimba sa no pagsimba dira sa aton nga Ginoo. No ini mga kauturan no may mga pila ko di ka punto nga gusto ko nga ipaabot sa inyo nga kung himuon naton no kag dumdumon ang ini nga mga butang no amo ini ang magabulig sa aton nga kung sa diin kag magatulod sa aton nga kung sa diin magadayaw gid kita sa aton Ginoo. No una diri nga punto mga kauturan nga mga rason kung nga nagadayaw ang tao sa Ginoo. No una diri mga kauturan ang gugma sang Dios nagapadayon sa wala sing katapusan. No isa na sa mga rason kung nga nagadayaw kita sa aton Ginoo. Amen. No sa siling diri sa Romans chapter 5 verse 8. Si Kristo napatay para sa aton, bisan sa mga makasasala pa kita. Sa sininga paagi, ginpakita sang Dios ang iya pagigugma sa aton. No, ini mga kauturan, hindi lang nga mabatian naton, nga ginahigugma kita sa aton Ginoo. Kag hindi man nga mabasahan naton sa pulong sang Ginoo, nga ginahigugma kita sang Dios. No, kay ang kamatuoran, no ginpakita gid dia sang Ginoo kag ginpamatud-an niya gid dia nga ang iya pagigugma sa aton nga mga tawo matuod gid. No kay kun aton basahon mga kauturan ang John chapter 3 verse 16. No ini kumo na gid katama nga siling dire kay ginahigugma gid sang Dios ang mga tawo sa kalibutan. No amo gani nga ginhatag niya ang iya bugtong nga anak. No ang aton Dios mga kauturan nagpakatawo gid. No sa tinutuyo nga kita nga mga tawo no luwason kag tubuson sang Dios no bangod sang aton nga mga sala. No kay tandaan ta mga kauturan no kita nga mga tawo no nang ano gid taya takos gid taya bangod sang sala nga aton nga nahimo. No pero bangod sang gugma sang Dios nga iya nga ginpakita no sa mga tawo sa sining kalibutan, no ang aton Ginoo nangita gid sang pamaagi. No ang aton Dios nagpakatawo gid siya mga kauturan, no sa tinutuyo nga kita nga mga tawo nga ginahigugma sa aton Ginoo, no tubuson niya kita mga kauturan. No ti ina nagapakita lang nga ang gugma sa aton Ginoo matuod gid. No amen. No kag amo na sa mga kauturan nga isa sa mga magatulod sa tawo nga kung sa diin magadayaw gud siya sa Ginoo. No, ang gugma sang Dios nga bisan pa mga kauturan no nga nagaabot sa iya no ang di iya mahangpan nga kahimtangan no mga problema no but bangod sang gugma sang aton Ginoo no yara gid ang pagbulig. No nga kung sa diin ang tanan nga nagaabot siya makalampuwas sa Japon bangod sang gugma sang aton Ginoo nga ginapakita ya gid ya kag ginapamatud-an kag nagaka-experiencean tagid mga kauturan sa aton nga kabuhi. No ti isa na sa mga kauturan nga sa mga rason kun nga nagadayaw ang tawo sa aton Ginoo no bangod sang iya gugma nga nagapadayon sa wala sing katapusan. No kag next no ikaduha nga punto. No nagadayaw ang tawo sa Ginoo no bangod nga ang Dios matutom. No siling diri sa Lamentations chapter 3
verse 22 and 23. Ang gugma kag kaluoy sang Ginoo wala sing katapusan. No, amo ina nga wala kita malaglag sing bugos. Matutom gid ang Ginoo, ginapakita niya ang iya kaluoy kada adlaw. No, kag ina mga maturan, no, matuod gid nga padayon ta gid na ma-experiencehan kada adlaw. No, nga hindi ta masiling mga kuturan nga sa aton pag-alagad sa Ginoo, no, hindi ta masiling nga hasta mintras, no, matutom kita nga nagaalagad sa Ginoo kay may tion gid ya, may time gid ya nga ang imo na katutom pagatilawan gid sa aton Ginoo. No, kung diin ka gid blasta bala, no, sa kabuhi ni Job, no, matutom siya. Pero may time to mga kuturan, no, may tion gid to nga si Job gintilawan gid sa aton Ginoo. No, pero naibaluan ta nga bisan tama to ka, no, nga nag-abot siya kabuhi ang kalisod, no, ang kasubo mga kuturan, no, kag amo man na sa aton nga kung makaisa, no, may mga nagaabot man sa aton nga mga no, circumstansya sa aton kabuhi, no, may mga problema man kita, may mga kalisod man kita nga mga ginaatubang problema, no, but ina mga kuturan, no, bangod nga ang Dios matutom, no, sa tagsa ka mga katawhan nga nagaalagad siya mga kuturan, no, hindi iya gid pagpabayan. No, just like sa kay Job. Matuod nga nagaabot to siya mga kuturan, pero mabasahan naton sa pulong sang Ginoo nga si Job wala gin pabayaan sang Ginoo. No, nga kung makaisa mo na masami naton batian nga hindi kita matutom kung kaisa, but ang Dios mga kuturan, no, ang iya katutom nagapadayon gid sa wala sing katapusan. No, isa na sa mga kuturan nga sa mga rason. No, kag kung naton pagid basahon ang Psalms 138 verse 2, amo ni ang siling ni Haring David. No, magaluhod ako nga nagaatubang sa imo templo, nga magadayaw sa imo. No, tungod sang imo gugma, no, sa gugma sang Ginoo kag katutom. No, ti isa na sa mga kuturan, no, nga nagatulod sa kay Haring David nga kung sa diin, no, nga sa iya pagtapak sa templo, no, magaluhod siya kag magadayaw, no, bangod sang gugma kag katutom sa aton Ginoo. No, ti isa na sa gali mga kuturan, no, nga magatulod sa tawo nga kung sa diin magadayaw siya sa Dios, no, bangod sa katutom nga padayon nga ginapakita sang Ginoo kag padayon man naton nga ma-experiencehan sa aton kabuhi. No, and next, no, ikatatlo nga punto, no, isa sa mga rason nga nagadayaw ang tawo sa Ginoo, bangod nga ang Dios wala nagabag-o, no, or wala siya nagaliwat mga kuturan. No, siling diri sa Numbers chapter 23 verse 19, ang Dios hindi tawo nga magbutig o kun magbaylo ang iya hunahuna. No, nagahambal bala siya nga wala niya ginahimo. Nagapromisa bala siya nga wala niya ginatuman. No, ti ina mga kuturan, no, nakahibalo kita kag napamatud-an na gid na iya sa aton Ginoo nga ang tagsa ka mga pulong nga nagakawas siya ba ginapamatud-an niya gid ya. No, nga tatagsa ka mga promisa sa aton Ginoo nga iya nga ginahambal, no, himuon niya gid. Amo na mga kuturan nga nagasiling gid ang pulong sa Ginoo, ang Dios hindi tawo nga magbutig. No, ang Dios mga kuturan, no, nga ang aton nga padayon nga ginaalagad, no, kag padayon naton nga ginasimba, no, siya ang Dios nga sang una, no, subong kag sa palabuton, siya ang Dios nga wala gid nagabag-o mga kuturan. No, and last mga kuturan, no, isa sa mga rason, no, bangod nga ang kaluoy sang Ginoo nagapadayon sa wala man sing katapusan. No, siling man sa Lamentations chapter 3 verse 22 and 23. No, ang gugma kag kaluoy sang Ginoo wala sing katapusan. Amo ina nga wala kita malaglag sing bugos. No, verse 23, matutom gid ang Ginoo. Ginapakita niya ang iya kaluoy kada adlaw. No, ti nakaibalo kita nga bangod sa kaluoy kag grasya sa aton Ginoo, yari pa kita mga kuturan. No, na-experiencehan tagid ang kaluoy sang Ginoo. No, yari kita nakakaripas sining duog. No, yari kita nga nasapuan mo pa
nasapuan ta pa nga aton kaugalingon. No nga magasimba pa karon sa aton Ginoo. No isa kita nga ginkaluyan pa sang Dios sa sini nga aga. No gani amon sa mga kuturan nga dumdumon gid naton. Na nga bangod sa kaluoy sang Ginoo, no bangod sang kaluoy niya sa aton, yari pa kita. No gani isa na naton mga kuturan nga dumdumon gid naton. Nga yari kita no sa sining duog nga magadayaw gid sa aton Ginoo, no bangod sa mga butang nga iya padayon nga ginahimo kag padayon niya pagid nga ginahimo sa aton kabuhi. No and last mga kuturan, no bangod sa mga milagro nga iya ginhimo sa aton kabuhi. No, dire may istorya dire sa Acts chapter 3, no reading from verse 2 to 8. Siling dire mga kuturan, sa pertahan sang templo may tawo didto nga lupog, halin sa iya pagkatawo. No, adlaw-adlaw ginadala siya sa sina nga pertahan nga ginatawag matahom, agud magpakiglimos sa mga tawo nga nagasulod sa templo. O, pagkakita niya kay Pedro kag Juan nga nagapasulod sa templo, nagpangayo siya sing limos. No, in verse 4, ginimutaran siya ni Pedro ag ni Juan. Dayon nagsiling si Pedro sa iya, magtulok ka samon. Nagtulok ang tawo sa ila, nga nagapaabot nga limusan siya. Pero nagsiling si Pedro sa iya, wala gid ako sing kwarta. O, pero may-ari ako nga iyatag sa imo. No, amo na ang gina-expectar sang sininga tawo nga lupog. No kay ti ginatulok sa ni Pedro mo. No abi isang tawo, no limosyan sa. Pero siling diri sang pulong sang Ginoo. Pero nagsiling si Pedro sa iya, wala gid ako sing kwarta. Pero may-ari ako ihatag sa imo. Pero may-ari ako ihatag sa imo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga taga Nazaret, maglakat ka. No, amo na ang ni Pedro. Dayon ginkapta ni Pedro ang tuo nga kamot sang tawo kag ginpatindog siya. Hinali lang nga nagbaskog ang iya mga tiil kag mga buko-buko. No, in verse 8, sa gilayo nagtindog siya kag naglakat-lakat, pagkatapos nagupod siya sa ila sa pagsulod sa templo. Sige ang iya paglakat-lakat kag tumbo-tumbo nga nagadayaw sa Ginoo. No, isa to sa mga kuturan. No, bangod sa mga milagro nga ginahimo no sa aton Ginoo, isa na sa mga kuturan nga magatulod sa tawo nga magadayaw sa Ginoo. No, ti sa aton no madamo na sa mga butang nga ginahimo ang aton Ginoo sa aton kabuhi. No kung makaisa may mga balatian kita, no may mga sakit kita nga sa aton nga kahimtangan nga ginabatsyag, no hindi lang sa spiritual, labi na no hindi lang sa physical, no labi na gid sa spiritual nga kahimtangan mga kuturan, no may mga butang nga ginahimo ang aton Ginoo nga makatilingala, no mga milagro nga mga butang. No ti amo ni mga kuturan ang istorya dire nga ang lupog, no ngalin siya nga pagkatawo, no bangod sang milagro nga ginhimo sa mga gintutunan sa aton Ginoo, no amo tong nagtulod sa tawo no sa diin nga siling sa pulong sang Ginoo. No, nagatumbo-tumbo siya nga nagadayaw sa Ginoo. No, ti kabay pa mga kuturan, no nga sa sining malipot nga aton nga pagtuon, no nakabulig, no kag nakatag sa aton, no sa diin, no ang mga butang nga ginahimo sa aton Ginoo, no ang iya gugma, no dumdumon ta sa sining aga. Ang gugma sang Dios, no ang kaluoy sang Ginoo kag katutom, kag ang mga butang nga mga milagro nga mga butang nga padayon nga ginahimo sa atong Ginoo, no dumdumon ta na mga kuturan kay amo ina ang hatag kag magatulod sa aton nga sa diin magadayaw gid kita sa aton Ginoo. No gani sini nga tinion, gamiton tang ini nga time sa pagmeditar no samtang nagaulat kita sa iban pa naton nga mga kuturan.